Pagmaha, nagapabilin nga problema sa pila ka patio sa Iloilo City, pila ka adlaw antes ang piyesta minatay. Problema sa drainage na tungod rason. Yaring balita. Apat ka adlaw antes ang piyesta minatay. May pila na ka mga Ilonggo ang nagabisita sa patio. Si Lizelle, imbes mangin matawhay ang pagbisita, ginsugatay inisang baha. Wala inisang mahimo kundi maglusong. Ini ang sitwasyon sa Iloilo City Public Cemetery sa Quintin Salazaro. Ilabi na kung magbubo ang mamunog nga ulan. Suno sa mga sepulturero, tagsa nga magbaha sa patio, nagalabot pa sa apat ka adlaw antes maghubas ang tubig. Tapak-tapak lang sa tubig, Panginoon to karon mo. Budlay man syempre grabing tubig, madalom man. Namit kung sugpunan na damot tangas ang gamay lang mga ulalagyan. Palaligban man ang baha sa lapas kagdan sa public cemetery. Isang una pa ngagin ngagin simento sinidi ang alagyan kag na to ang kanal sa kilid. Wala na blagago ang tubig. Budlay man actually sa pag-plaster sa namon gamit. Suno sa heads ang Iloilo City GSO, ila na hibaluan nga kakulang sa drainage system ang problema. Apang hindi madali-dali ang pagbutang sini sa mga patio. Magbudlay, magpadako sa drainage, mag-upgrade sa drainage system kaya hindi kakahulag mayo. Magabutang sang latayan ng GSO sa tatlo ka mga patio. Ginasugura naman ang drainage system sa Tanza Public Cemetery. Pagausisaon man sang GSO ang mga pansyon nga gabok na. Ang kapadugay sa amon ang inablang to locate sa relatives ang mga tagiya sa pansyon kay legally may implications na kung i-transfer naman without the go signal from the relatives ang patay. Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ ang weather system sa Western Visayas sunod sa Pag-asa. Magalumon nga kalangitan na ginapananaw nga lakat sang panahon sa Nobyembre 1. Gani abiso sa Pag-asa. Make sure nga ginamonitor naton nga latest nga weather updates and lang siguro pangaman lang ta sa mga posible nga pag-abot sa posibleng pagtupa sa mga pag-ulan. So make sure nga may dala kita nga payong. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.